Ginkontra ni Police Colonel Kim Ligada, Direktor sa Iloilo City Police Office, ang naging pahayag ni Department of the Interior Local Government Secretary John Sec Remulla nga masobra 36 ka oras antes pa nga magresponding kapulisan sa ginpahayag nga gunfire incident nga involves si Dueñas Vice Mayor Lamasan nga mong gintunaan sang kamatayon sini. Sa interview sa buong radyo kay Police Colonel Ligada, iyagin pahayag nga matapos nila nga nabaluan ang natabo, nagsugod naman sila sa pag-imbestigar sa rin gintinguan Manila nga mag-istorya kay Vice Mayor Lamasan samtang yara ini sa ospital kagamuman sa pamilya sini. Ginklaro man iya nga wala maparigayon sang scene of the crime operatives sa Consoko ang ilang investigasyon bangod nga ginsanitize na ang area kung saan ini natabo kag turnover na lang sa investigador ang armas lugang paringa nga ginapangunahan sa subong sang Criminal Investigation and Detection Group ang investigasyon kung saan nagapakigangot man ang Iloilo City Police Office. Suno sa iya nga ila pa pag-imbestigaran ang nangintikang man sa mga personnel sang La Paz Police Station sa among insidente. Review naman ang mga naging actions taken sa aton Iloilo City Police Station 2 as well as kami man sa ICPO. Umpisa sa nagluntad ang insidente. No? Immediately pag sa report ato, start na ang investigation. We even exerted effort na maka-istorya kami kay Vice Mayor kung pwede sa makambal. But we will still review kung ano pa gid ang mga naging kakulangan. So we will take responsibility sa naging kakulangan. Initially, nag-report sa atin sa Kapitang Delgado ng katuan sa investigator, patagdo naman ang suko sa area. But naging cancel sa investigator ang pagpatagdo sa suko because convince iya na sanitize naman ang area kag ang armas turnover sa iya. Nabarian si Police Colonel Kim Ligada.